Sa number 6, duha ka mga lalaki ang gintaban ang lechon manok nga wala pa mabayaran. Ang insidente, nakuhaan sang CCTV. Makita sa video ang pag-order sang duha ka mga lalaki sang lechon manok. Ang isa sa ila, ukon sa isa ka baligyaan sa Bangga Metal sa Barangay Alhisa, Bacolod City, samtang yara sa motor ang iyang upod nga nagadala sang motorsiklo. Ginkuha sa lalaki ang isa ka lechon manok nga naputos na, samtang ginapreparar sang bantay ang isa pa gid niya ka order. Ginapadaho sang lalaki ang ikaduha nga putos sa lechon manok apang wala ini ginhatag sa manok bantay kag siya ang ginpangayuan anay sang bayad. Nagkadto ang lalaki sa yaupod nga yara sa motor. Pagkaligad sang pinalang ka segundos, nag-angkas na ang lalaki kag sila ang nagpalagyo, bit-bit ang isa ka lechon manok nga wala mabayaran. Mabatian pa sa CCTV ang pagsinggit sang manok bantay sang bayad sa lechon manok. Ugaling, wala na sa sang may nahimo. Natabo ang insidente Domingo nga adlaw, Hulyo 12. Sa karon, ginatinguan sang Station 7 nga makilala ang duha ka mga lalaki.